Mayor Albee Benitez nagpadala sulat sa ERC o Energy Regulatory Commission may angot sa ginapatihan na galain-lain niya kontrata sang CENECO. CENECO nga ginapaimbestigahan sang alkalde pabor kuno sa tika. Yaring balita nga itong gintutukan. Pinagi sa isa kasulat, ginahingyo ni Bacolod City Mayor Albee Benitez ang Energy Regulatory Commission. Ngayon bisigahan ang duha ka nagkalain-lain ni contract prices sang Central Negros Electric Cooperative Incorporated gikan sa Palm Concepcion Power Corporation o kung PCPC. Nagapati si Benitez nga posible may pagpang-abuso sa power market alabina nga talalupang doon ang madako nga disparity sa tunga sa mga kontrata sa CENECO. Ginpunto ni Benitez gasato sa November rate publication sa CENECO na hibaluan nga masobra 33% sa supply sini ang ginbakal sa masobra 14 pesos per kilowatt hour samtang may isa pagig ka kontrata kung sa diin 19% sa power supply gikan PCPC ang ginbakal sa CENECO sa balor lang nga masobra 10 pesos per kilowatt hour. They're charging us high when they are actually buying it at low. And because what they're saying is, since we're indexed sa Newcastle's Australian coal pricing, kasi kinagusal nila ang price kataas, pero ang ilay ang kinabakal is low. Pabor naman din CENECO. Ang fuel costs ang mayor nga nagadetermina sang presyo sang gatong ang sunod sa CENECO hindi nasakop sa posisyon bilang electric cooperative. Ang reason nga sa kani ang cost of fuel, amo ni siya ang pinaka-reason ko nga kataas sa cost natin, cost of electricity. Are factors that are beyond sa control sa CENECO, beyond sa control sa electric cooperatives. Dugang sa CENECO, wala ginapahibalo sa ila kundiin gina-source out ang mga ginatanyag sa mga kooperatiba. ERC lang kuno ang ara sa posisyon agud mahibaluan ini. Ang tanan ng generators namintaha sila just because of the Ukraine war. So, amo na nga, why tayo kabalo mo? Hindi pa na manugid ko din sila gapuan sa ila nga ila nga pearl. Kung hindi siya, maka-fight dito yan na dapat barato. Tumabalaan ka na kung ma-hearing na sa Congress. Sunod sa alkalde, tiyon mahibaluan ni overcharge ang presyo ang ginabayaran sa CENECO sa coal-fired power plant. Lauman ang inuso sila nga rebate sa mga konsumidor. Opo, Kenil Casillo, Adrian Priatos, One Western Visayas.